Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Sunod patrol magasunod sa dili gid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Pagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! My God, I hate drugs. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide pagpalagad kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules, Petsa 5. Miyerkules na mga edisyon sa inyong siling nga palatuntunan sa na liwat naman naton nga manging kabuylog ang bilog naman nga pwersa sa atong siling nga news team, atong siling nga mga correspondent sa liwat na Manila siling nga pagdurong sa pinakaulihi labas natipon nga mga police report, blotter entry, record of events. Opisyal nga nabalag sa police blotter entry ato sini kapolisan Central, Southern, kag Northern Negros. Of course, ang ato sini mata kagdurunggan oras sa kagabiyon. Ato sini ka patrol to Crossman Patrol kay na para kagabiyong sa pinakabahin sa Metro Bacolod. Ato naman liwat nga bantayan kag ato naman liwat himolsuhan. Amat-amat naman kapag dalom sang kagabiyon sa Miyerkules edisyon sa inyo sini palatuntunan. Buylog nato na puwersa. Aksyon Eden Aboso. Back to back kay aksyon papang Nixon Tahom. Was-was ko namay area lang kon mais. Importante way lang malisya. Ato pagbantay sa pinakaulihiman nga mabalita update sa national kag international. Ato sa nga monitoring center sa Aksyon Radio Bacolod, buylog nato na puwersa ni Aksyon an Defensor. Updan kita sa atong sining nga mga technical partner diri sa studio master control sa technical side. Puwersa ni broadcast engineer Oliver Pason.
Back up diri sa aton nga IT expert Action JM Viking. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Syudad Sangbago, builo ba nato ng puwersa ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinandan ang inyo sinaragad ang Korman Action Night Patrol Program Lunes, Tubtob, Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa labinin isa ka oras 16 minutos nga pagpangaragad inyo palatuntunan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action! Radio! Ang unang bayan sa ato sa pagpangalagad giradurong sa inyo sa kalawas sa Santon Plus sa Herbal Capsule. Nagabulig ini pabakod sa ato sa nga immune system. Naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ang ini mga bayan sa ato sa pagpangalagad giradurong sa inyo sa kaluwan sang alas 9:48 na.
Sa sini ka ba sa tabla check ta atong sini nga Patrol 2 Crosswind Patrol kamusta unta paglibot-libot ni Aksyon Eddie Naboso diin ang iya sini destinasyon. Ano ang nasiplatan? Ano ang iya nakitaan? Back to back kay Aksyon Papang Nixon Tahom. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, aksyon, radyo, aksyon, radyo. Action! Night Patrol! Field Report! Yari sa Aksyon Eddie Naboso, line number 3 sa report. Aksyon Eddie, mayang gabi, please come in. Maayong gabi, Action Eric. Kag sa tanan naton nga tagpalamati, ari naman ang ulan, Action Eric. Do bag-o lang gin naghulaw. Matapos nagkubo diri sa palibot sa syudad sa Bacolod. Kag madamo sang nagareklamo nga kabudlay, Action Eric, sang internet kung gaulan. Hindi sila katanaw sang Night Patrol. Gasigi lang kuno katiyog-tiyog ang ila sini nga internet. Ganganga ka lang tong ganganga sa ila. Te amo nang palaligban sang iban bangod nga ti mag-opening sang klase, Action Eric. Te mostly ang iban nga kabataan gin-enroll sang ila mga ginikanan sa ilalom sang ginatawag nga e-learning, Action Eric, no. O konti sa ila lang abi balay. Magamit lang sa internet, ma-attend sa klase, makita mo dang makita nila ang ilang mga classmates, pati ilang mga teachers dira lang sa screen sang computer, abi o kon sa cellphone o kon sa laptop. Okay. Ang problema sa mga ginikanan sa karon, Action Eric, mabayad sila sang mahal man nga internet kay di kinanlan ano mo nang taas bala sang gig or GB ni bala, Action Eric, para ti makasarang, especially kung duwa tatlo imo kabataan. Dapat taas ginang gig or GB na sang imong nga internet. Di mabayad sila mahal, pero kung mag-ulan gani, mauntat ang ila connection. Di base, amo naman ang rason nga hambal naman ng mga kabataan nila nga mabalik, kuya tulog, kay sige lang diya nga si teacher sa screen sang laptop. Amo na problema, Action Eric, no. Isa man, kumbaga, isa lang sa disadvantage man sang sining bag-o kon new normal nga ipatuman, Action Eric, nga sistema sang edukasyon sang mga estudyante. Pero diri, Action Eric, sa palibot ng syudad sa Bacolod, abi sang iban sang ato lang nagwa ang balita, Action Eric, nga gina-propose ni nga 8 PM ang curfew. Umpisa sa tong adlaw do nagjutay, Action Eric, ang mga nagalagaw-lagaw kag naga-date sa igad sang dalan. Kay abi nila na patuma na to. Pero do may mayo man nga feedback gamay ang mga nagpalaptas ang fake news nga aprobado or ginpatuma na to dayon. Kaya pagkalas 7:30 na iban nga gambal, ops, pole ta kay alas 8 na dugay-dugay. Pero amo pa na ang ginaulat man sa naton kay Action Eric, may session ang SP diri sa syudad sa Bacolod with regards to dati wala pa ta kabalo kung ano gid ang matabo. Let's wait lang for further notice man, Action Eric, kag ato mga aksyon nagahulat man kay correct, Action Eric, kay although base may mga report nga ginaprobahan ang 8 PM to 4 AM pero subject for confirmation, depende din ang buwas sa anunsyo sa atong mga official buwas sa interview na. Correct, Action Eric. Kaya kung si Action Bill makaina 6 PM naman to, natapos ang ila session, pero base may mga follow-up pa nga meeting man with the mayor. Pero tiyan mo to initially nabato ni Action Bill, Action Eric, nga ginaprubahan sang SPIA ay nang idea nga base wala siya sang complete gid nga nga palayag, Action Eric, amendment abi o kun repeal sang curfew. Kaya kumbaga ginhayaan na sang depende na kung, Action Eric, sa mayor, kay Mayor Bing nila kay Mayor Bing. Correct. Dinatugyan na kay Mayor Bing kung ano maging ang mga desisyon, Action Eric, with regards to that. Pero damo do may mabatian ka man pila ka side nga gusto nila nga ipatuman ang 8 PM nas mayo na lang na kung, Action Eric, sang sa ECQ ang ipatuman sa syudad sa Bacolod. Kag may ara naman ya nga nagapangabay nga okay na lang nga magstay sa 10 PM. Kay kung madumduman before pa ni Action Eric gindoso ang 8 PM nga curfew, may ara pilaya ka mga negosyante diri sa syudad sa Bacolod nga nagduso gani iya nga 12 midnight
ang Yes. curfew. Ang ending, mas ginpanubuan pang subong curfew, Action Eric, no? Pero kabalo naman kita kung ano man yung ginapatuman sang aton nga mga city officials, Action Eric, para man sa ikamayo sang tanan. Correct. Pero may mga considerations man na both parties man, Action Eric, ako negosyante man abi o kung normal lang abi nga citizen dira. Basta ang importante lang gid magsuksok sa gihapon sang face mask. Kag umpisa Agosto 15, Action Eric, ang DOTR nagpaparaog na sang mando nga dapat ang mga riding public sa mga public transport magsuksok gid dapat sang face shield. Kaya mo na balang hambal, Action Eric, sa aton ng mga authorities nga 96% kang protektado kung may ara ka sang o kung nagasuksok ka sang mask. Correct. Kaya may ara ka pagid sang face shield. Ang iban nagagrabe gid, Action Eric, positive no or optimistic ang pagtanaw sa mga Pinoy with regards to this. Kaya ang iba naghambal nga nagasuksok na sang face shield mo, dali na kay mangkuha na ta, mang-wielding. May mga amo na, Action Eric. Ang iba niya, okay, suksok na da, kag PPE ka na lang dayon, kay makadto tas bulan, kay do astronaut na tani. Ako na ambas na iba na, Action Eric. Ginadala na lang sa pagka-positibo nga pagpaminsar, Action Eric. Paminsar lang ha, hindi ya positibo sa COVID-19. Optimistic, kumbaga, Action Eric. Ang amo nang nami man, isa sa nami nga traits sang Pinoy kag character. Yes. Nga bisan ano, Action Eric, nga kabudlayan ang naeksperyensyahan sa palibot, may ara sa gihapon sang time nga magpaminsar, Action Eric, sang bright side sa nagakatabo man. Pero amo lang na sa gihapon, may ara maging sa gihapon, Action Eric, nagapasaway, ginagmay. Pero ang iban, di man gid totally pasaway, bago may ara man sila sa mga rason nga sa ila man, Action Eric, no? Isa na dira bala ang barriers, kaya although nga patuman isa nga aton nga IATF, bisan ng mga local officials may ara yan nagpabutsyag nga sila ya mismo personally, hindi ya luyag nga may mga barriers, kaya wala sang hindi nila mag-get ang point, especially sa mag-asawa ni nga mag-barriers pa ko sa ila balay of the night man lang. Kaga amo ng points ng iban nga pahanugutan to, Action Eric, no, ang mag-asawa, mag-live-in partner, sila lang panagutan, gidugangan pagid sa pagsulundan nga may barriers. Pero ang luyag man, nga ginaproponer man sang iban, nga tani panagutan ang magpamilya man, Action Eric, kung mag-amay abi, mag-utod, kaya same, isa lang man sila gyapon kapuloyan. Pero we don't know kung ano pagid ang mas specific o kung mas dalong pagid nga rason sa aton otoridad, kung nga wala nila gin-consider ang iban man nga mga ginapalayag sa aton nga mga sa iban nga pumuloy, Action Eric, with regard sa mo na nga issue. Pero subong sa palibot sa syudad sang Bacolod, wala tuo, Action Eric, magbalikid ka nagasuksok na gid sang face mask, laka ka na lang makakita nga may ara sang face mask nga ara sa sag-ang. Bangod aware sila tanan, nakapamati sila sa Action Radio nga ang task force disiplina nagabantay gid. Hamak mo na kung madakpan ka, mabayad ka iya sang minimum 200 pesos. Siguro, Action Eric, no? Wala sang face mask kung taga Bacolod ka, kung outside Bacolod ka, 300 pesos. Bakal mo pa na iya bugas, ya? Gani? Imbes ibakal mo tani bugas, alangan nga ibayad mo sa penalidad, kinadakpan ka nga ang face mask mo ara sa sag-ang or totally wala ka gid naga-face mask. Pero may mga human consideration man, again, ginahatag aton nga otoridad. Siyempre, kung ara ka das karinderiya, gakaon ka, hindi man pwede nga naka-face mask, Action Eric. Gani. Ang iba nagapamangkot, kung maglakat kuya sa dalan, ma'am, sir, nga nagapang-it kuya sang biskwit, nagakaon sang biskwit, yung iya face mask ara sa sag-ang. Si pwede niya. Hambal ni Sergio Lingo to nagligad, Action Eric, kung magkaon ka, pundo ka na lang sa isa ka sa isa ka lugar. Kag magkaon ka, tapuson mo dang kaon mo, kay basi magka-conflict pa kung irason mo galakat kas dalan. Yang sa paghambal sa imo nga ang imo nga face mask ara sa sag-ang, dakpon ka or tagaan ka citation ticket, irason mo pa nga reservo may biskwit ko gakaon. So basi makakos pa sang conflict ng Action Eric. That's why nga kung gapungko ka,
Kung gakaon ka, pungko ka na lang danay sa isa Pundo ka ka lugar. na lang, pundo ka na lang. Pundo ka da, kag magmuni-muni. Tuduwi ka ang nag-usap. Amo gina dapat aksiyonere kado basi mambal sila nga kabudlay man ang galakat kag kakaon ka basi mapindix ka pa da kung do matabo sa imo kung agawan ka sa pagkaon. Dunlan ka pa da. Correct, Action Eric. Pero ti Station Eric no pila man kadlaw nga kada gabi nagaulan-ulan kag pag-check sa pagkaaga sa mga police stations. Tawhay. Dutay man ang mga gakaladakpan bangod sa curfew, social distancing kag face mask ambal ka sa iban. Duha man lang natuod, ma'am sir mo. Wala sang may bangod sa nagaulan, wala sang may gapasaway, wala sang curfew, wala sang face mask, o kon wala sang may gasaway. Ako lang ang bal nila, Action Eric. Kis ay di mo man makontrol lang ang bal sang tao, Action Eric mo. Kasi may ara mo na sila yan sang point of view man kung baga nga ila. Tiya mo na to, Action Eric mo. Duwa lang na wala sang may nagapasaway, o kon wala sang may gasaway. Bangon nagainulan. Pero ti amo nang ginahulata man subong ang aton nga waka action station langit kamo kay ti hibaluon ta na kon ano ginibalang mga pagbag-o man with regard sa curfew. Pero sa gihapon liquor ban ga-exist gyapon Action Eric no sa syudad sang Bacolod. Ting iban do na uhaw-uhaw gid mambal sila nga ti mapabago kuya kadali Dito kuya danay paumpaw sang uhaw ko. Mabalik lang ko dugay-dugay sa syudad sang Bacolod. Pero kung amo man lang na ang gusto mo, hindi na lang rodamo tubig. Ito kabudlay, maglagaw-lagaw, Action Eric subong no, kag magsakay sa mga public transport. Correct. It's because nga ang virus hindi mo makita, kag hindi mo sa gihapon malikawan. Kag truth is still there, nga wala sa gihapon sang vaccine kag bulong para sa COVID-19. Aware naman sigurong tanan nga everyday may ara sa recorded nga kaso, hindi lang sa bugos ng Western Visayas kundi diri sa syudad sa Bacolod, subong man sa Negros Occidental. Kag hindi ta na manigar nga may ara sa mga local transmission nga gakatabo Action Eric diri sa palibot sa syudad sa Bacolod, subong man sa Negros Occidental. So, Action Eric, tawhay na ang dalanon sa syudad sang Bacolod. Okay, balik ka na sa action. Eden Ubuso, live report sa Patrol 2. Sitwasyon ang gina-describe yan na subong sa syudad sa Bacolod. May mga sarakyan, pero due time na lang. Tungkol sining sa panahong sa maulan. Action Eden? Action Eden? Okay, lagid, balik ka na sa action Eden Ubuso. Sa sining final report before we check sa mga report sa ato sining mga correspondents sa ilasitag sa mga areas of assignment no check the section and then abuso balikan ta signal action and then please come back. Correct, Action Eric, ang aton nga mga pasahero nga salakyan nagahingagaw naman sa pagdulong sa mga last batch kung baga Action Eric sa mga pasahero, especially ning mga nagaubra sa mga fast food chains or BPO companies nga nagahingagaw man po uli para hindi man lampuwa sa curfew. Kay 10:01 as of now, Action Eric. Yes. Amat-amat man nagapauli kung mga nagamba, kung may parahan sila sa mga otoridad sa atong kapolisan, nagahambal nga papauli natin gina-consider naman lang na sa atong kapolisan. Basta diretso lang puli. Kaya importante, social distancing, face mask, Action Eric. Kaya wala gid sang may madula kung magpati. But tanan, maka-benefit, magpati lang ka, magtuman lang sa tanan nga health protocol. Correct. Nga ginapatuman. Batayan ka na, Action Eric, ang balita taman sa pagbalik sang patrol regarding ini sa mga ginapabutyag man nga sentimento sa mga manunudlo sa Aksyon! Para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon! Night Patrol! Salamat kinaksyon natin na boso. There you have it. Live report sa Patrol 2. Sa ato sining Crosswind Patrol ang sitwasyon sa Metro Bacolod. Durante nga ara pa naglibot-libot ang atong sining mga kapulisan man sa tag sa sining ka mga areas of assignment agud sa pagbantay
Kapaghatag sang seguridad durante nga daw nagatupa-tupa kung kaysang ulan, may maulan, may mauntat, hindi kinyo ko sagid kitaan kag madiparahan, no? Una nga medyo halo, nagtasato sa mga motorista para likaw sa aksidente. Mayong gabi dira sa mga taga Phil Power Group, ang panamya uling kay Mr. and Mrs. Pablito Benedicto, Toto Roy Beltran de las Cadiz. Ara na siya nagpaurok-urok na sa aton sa nga pangalagad, no? Salamat kasi sa nga pag-upod. Ginatay mo na si Police Captain John G. Liba and the company, ang hepe sa Pulupandan PNP. Monitor sa aton si Police Captain John G. Liba, ang mapisan nga hepe sang Pulupandan PNP. Amyal ko nila ang pamilya Tabungkay Sorbito sa Baliwagan, pamilya ni Chepo Hurada, Francisco Castillo Magbanwa, alin kay Lisel Tabungkay Sorbito, tanan sang Barangay Baliwagan, Banwa sang San Enrique. Amyal ko nila sinang Bibing kag si Joby, sinang During kag Banaya sa Barangay Kalubang, Banwa sang Ilo. Ang panamya waling kay kumare ko Sonia Graba nga nagapaurok-urok tira sa Banwa sang Ilo. Salamat kidira kay kumare ko. Si Divena Puentes Binyabon, ga-monitor gisaton si Sir Sunny Dumati. Sir Sunny Dumati, may gabi dira si mo sir kabilo mo pamilya. Sakay Neil Ann Flores Loquizo, sakay Veronica Santillan Manukan, sakay Miriam Del Rosario. Ara sila ga monitor sa aton sa nga pagpangalagad. Kay Bunker Gemini. Musta si Bunker Gemini? Nasta iwan mo si Bunker Gemini mo. Ga monitor gid sa aton, no? Si Rinaldo Gargar ga monitor man ara sa Bai City. Idaway pagid sang kwan development ang ginapamangkot mo toto Reynaldo Gargar sang Bai City. Si Domingo Magbanwa check attendance lang. Si Maricar Ignacio Araman, si Leon Tinsaya kag si Oy Roles Nadalas Crismar ga monitor sila ni Aileen Garcia sa Taguig City Metro Manila. Ara si Puerto Andy kag si Nelson Hison ga monitor gid sila. Ha? I-check ta nato sila nga mga report na gikan sa ato sila nga mga correspondent. Si Ibonir Butcher. Si Ibonir Butcher sang Germany, ara ga monitor man sa ato, no? Sa may Sibukaw San Enrique, pamilya Lutas kag Miranda, alin kay Melinda Miranda. Mixdon family, ginatamyaw ni Bunker Gemini. Si LG Escropulo Constantino, araman na. Munalta report live gika sa Minor Negros, Catis PNP Connection. Line number 2, si Axo Roger Gotim. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Yari si Axo Roger Gotim, line number 2 sa report. Jer, may gabi, please come in. Yes, action Eric, may gabi sa itong mga aksyon sa mga balita. Magikan diri sulat sang kalis aksyon Eric sa atong sininga pag-busisi sa Blatter Henry. Nagapadayon sa gapon nga yara sa hospital tong duwa ka inabalaga na biktima tungod sang pagkabunggo sa isa ka ining fuel tanker truck. Grabe ito, no? Sa isa ka waiting shed, oo. May naglupok to, ganun kalayo-kalayo, nagdaba-daba, no? Pero ang kuwan ito, ining honor gali sa tiyak, kuwan mantika. Mantika, hindi ito yung siling gasolina, kung ano? Hindi, kaya kuwan naton nga, ini gali ang honor dyan, edible oil, kaya ang ilang galing na akon, kaya alin na sa siyudad sa Bacolod, imti ni siya, pagkanto siyudad sa Escalante. Oo. Kason, ginadaho lang to, ginatransfer sa ilang tangke naman ang kwaon to nga mantika. Naglalo naman sa siyudad sa Bacolod. Okay.
diri na sila na assign kay man na lockdown, hindi sa katamog tingin na daw ako na lang. Ang mga mantika, hindi mo na hindi man to delikado, galing kahit ang natabo. Kaya na mga lasot sa immediate na sa aga nga sa crossing Valderrama, Barangay Luna, mo ni siya ang tanker truck lang hindi siya fuel tanker truck ini. Sang Gutong Manufacturing Corporation sa subag na ko Mandawi City na kabase ni siya kag ang driver nga ara parod sa bansang Cali City PNP ini si Alan Atilio Iska Sinas 53 anyos ng edad, may asawa kag residente man sa Mandawi City, Cebu. So gin-detain siya sa Gapon kasi ang duwa ka mga na ospital Mosioneros ang Galang usually nangayara karon niya sa Bansang Cali City Hospital pero gi-transfer sa siyudad sa Bacolod si James Colonia. Ihipana 35 anyos ng edad kag isa ka government employee. Iniya si Rose Ann Galang pasayro ni siya sa kainis sa tricycle nga si Armin Dinsing ang driver. Okay. Sa ila sining nga pagbiyahe sundanay sila sa sining nagasunod sa ila ining tanker truck kagi din naman si James Colonia iya nga government employee ulat na sila sa waiting shed kaya ginasugat ni sila kaya di maobra sila mo may ara nga ginasugat sila sa salakyan. May service sila. Service sabi nila pakadto sa sila opisina. Okay. So, ang natabo nga nabungguan ning tricycle, nagdiretso ang tanker dito sa may waiting shed nga tumat si James. Ate amo to na si James to nga tamaan gid kay ang iya sini nga TL amo to ang bali, Jesus. Sang maigo sa sini nga pagkabunggo sang nainabitan nga tanker. Si Alan Atilio, ang driver, aton nga na-interview kag sa iya sini nga panaysayon. Sa dali lang kayo naglapaw sa gawa. Di na ko siya na yun man. So, naglapaw siya. Sinere, karigali siya ko. Okay. Si Alan Atilio ni siya ang iya sini nga pangalan sa sinere siya. Nung pagmaniho ko, yung pag-ano ko sa kurbada, pagtingin ko, biglang nag-u-turn yung tricycle. Tapos hindi tumingin sa akin, binasin ako, tumingin. Ay hindi na makaya sa traso, dahil parang madulas eh. Tapos, pag nabayan ko na siya. Yun, nagpunta kami doon sa waiting shed. Na hindi ko nga alam kung may tao ba doon. Yung nabangga mo na saging na tricycle, yun din yung nag-u-turn. Yun ba, parang may pasero yun. nagpababa daw. Ng pasero. So, tapos may bystander pa doon sa waiting shed? May standby pa yun. Kung lumiritso ako, hindi ako na sumabay sa kanya. Siguro patay yun siya kasi talagang masinti ko siya, saka mayroon pa sa unahan konti. Hindi naman masyado kasi alam naman namin dyan siya eh. Ano yan? Puno ba yan ng Inti? Saan ka galing? Sa Bacolod. Sa Bacolod? Saan ka punta? Sa Escalante. Okay. Bacolod to Escalante. Kasi yung truck namin sa Cebu yan. Sa Cebu? Dito ka lang kami na-assign sa simula pag-lockdown. Pero empty siya, empty. Okay. Hindi ko lang siya nakita. Nakita ko na nanganin na eh. Kasi kurbada. Dapat hindi siya mag-u-turn doon. Yun, no? So, wala na. Muna ang payag action driver nga si Alan Atilio. Doon ay magiging nag-malfunction na yung sinakyan. Medyo nakibor sa gulpila nag-cross ang tricycle mo na. Daw mo nang iyaman pa rin sayon, pero tayo mo ito gani ka na mo sa mga comment mo lang kasi dapat nila kay kurbada, hindi mo siya magpadalagan dati. Kay una-una, tikli populated area crossing Valderrama. Kagasunod na sila sa mga tutugol kurbada, away mo siguro magdaong nga nag-u-turn, no? Gani. Pag u-turn, gibanunutan niya, let's try to tupa. So instead nga, si Dire siya kunig padalagan siya, rigid mga turmi sa left side mo.
So, nawarik yan ito na right side niya sa driver side na bala na yun sa pag-drive niya. Okay. Kaya panunot siya nga tani hindi niya malambot ang ini nga tricycle. Oo. So, tungkol siya nagrikta sa tos giting shed gati kalayo naman to tani kay James Colonia. Oo. Kamo pa nalambot pag-in action ereka. Do, kurbada na dagli Action Roger? Medyo kumada siya gawa. No? Manang safety gani kayong nagabantay to sa waiting shed, wagi dyan matamaan ba umanan ka sa maduno to sa makabunggo to sa waiting shed to? Mo nga gani kasi naga-duwa-duwa siya kung di siya makanto sa tumo kaya daw di magkuwag yung puntarya mo sa salakyan. Oo. Okay, go pag nablang ka-duwa ka, pagsapos mo pundo ka na lang. Oo. Kaya muna siya ang natabo, no? Kasi pumundo siya na lambot. Kasi uli nga nakadesign siya magpalayo. Pero tinalambot na. Kasi nagigo na sa waiting shed, no? Mano na kasi mga bali-bali. May na to siya may nagala pusa tong lawas ng tao to. Mo gani ba lang. Sa bagati, inaya, tanama, disponera galing iti. Kung magsiling ka nga fractured ang imo todo madugay-dugay man. Oo. Kag maka-recover ka man na actioneric mo. Gani man. Galing iti mo na siya pasalamatan. Tanga di casualty, injury lang. Oo, wala lang bala patayaw ah. Okay lang na balik-balik. Kaya madala na sa hospital. Correct, actioneric, no? Kaya sa totoo lang, pasalamatan tayo na. Na bisan pa ito may aksidente, pero hindi sila nga malalagin actioneric nga klase sa aksidente. Gani man. Now, dugang naton nga balita actioneric in-release ang ining si Angelito, si Buyan, 46 anyos nga manak nga nagpuga sa iya sining manding. Oo. Sa iya stepmother kagilubong to si Gadsuba. Although nga extrajudicial confession na siya upon ang abogado, kag pwede na niya ma-file ang kaso. Galing kay tungod nga natabo to sa itong Agosto 1 kag nadakop siya Agosto 3 na. Oo. So, ang malawig na nga timpo, hindi na gid siya pwede nga masulod pa sa tawag nga hot pursuit. Okay. Kundi nga tungkol sa itong iyaman nga pag-surrender, so ginkabig nga iya daw voluntary ato. Okay. Kag nag-ako man siya, pero siling isang amo dari nga fiscal nga kinalabayaran isang extra judicial confession nga may counsel gid gimo man sa police kay na. Oo. Kag nakapirma gid siya sa iya sining affidavit. Pag-ako nga siya ang naghimo sa pagpatay kag paglubong sini sa duta sa iya sining ginakabigtiya kasi asawa ini sa iya sining kaduang asawa ini sa iya sining amay. Ang pag-file sa kaso file gid kay kaina to natong utod ban sang biktima nga nagkanto sa investigation section agod nga magpasaka sila sang kaso batok sa sining sospetsado. Gibuyan sa kaina kag ulaton ang warrant of arrest. Pagkatapos ang gusto ko regular filing na lang. Yes, regular filing gid siya matabo, no? Okay. So gin-release na lang siya. At gin-release siya kaina. Okay. Gin-release na sa kaina. Mula agate sila nga nagapatag ba sila sa pila ka mga istorya nga magapariglo sila kon mahatag sa ariglo o kon masugot ang ining suspect kami nga babayad sa danyos. Okay. Sunod sa iya kung okay malang sir sila niya kag mapabayad bagid sila. Handa ko magbayad para wala na lang niya pero kay niya may karabaw pa man kutungin ng baligya. Ahay. Nga para lang nga ma-ariglo pero daw hindi pa maguro siling kula sa bungkay balo ka masakit pa na para sila. So laban-laban na i-file gid ang kaso, no? Kagkon sa ulihin, magiging nga mag-ariglo sila sa imuti. Dagsa time guro nga ba si kon maglabot sa pag-arigloan ay. Ang ariglo na guro matabo na, skorte na lang na kaya ma-file naman ng kaso mo. Yes, correct. Dahil di na siya matabo nga daw ara na sa kapulisan, aksyon, ereka. Ang kaso man to sa
14 anyos. Ay, kamusta ka lito? Oo. Oo, actually, kanto ko to kay nakinatutuka man nato na sunod sa kay Police Senior Master Sergeant John Alfred Lucero na may isa pa sila ka kuliduan natong witness Oo. na nag-subscribe sa affidavit. May ara pag isa. Okay. Gusto sa police nga wala to na lang gito nga mapamatian man kay base kon makadugang pagit sa pagpabakod sa pag-file ng kaso. Ang gwas na, base mag-corroborate pag ito sa duwa ito nga unang naging kuha lang ang testigo. Correct. Base kon saling nila, pwede na gina ma-file ang kaso kaya ara na, na-subscribe na kanila eh. Oo. Pero saling nila, base kon sunod sa investigador, na base ka ang ikatatlong witness, makahatag pagit pagpabakod. Gasto na yung mga corroborate pagit sa mga statement pag isining duwa. Okay. So, wala to na lang agad nga ma-file ang kaso kay panagid, no? Assurance sige na nga ma-file ang kaso kag mabakod nga pagkapayag sa mga witness kasubong man ang mga circumstantial evidence ara. Okay. Na nag-corroborate man sa statement sa mga witnesses nga nagtuhawak sa Nereka. So, galing kita mula na kung si Police Lieutenant Colonel Robert Masito kasi masubo lang kasi hindi na madakop. Kahit hindi mo na mapasulod man sa hot pursuit operation. Normal na kasi kung biktima ang iyalagin sa iya right ang justisya nga malambot yaman. Pero kung akusado, kung suspitsado, ang tanan nga rights ara sa iya. Kadamo sa iya nga kinamatarong. Amo na nga damo gidyayo nya tani ko madakpa na sa Riger nya tani ko ni parada tani sa kada sa mayor nga daranon sila sa Cadiz, no? Ay, hindi naman na so kung sino man ang gusto magkusi bala na makakusi lang bala kaya hindi ko na sila may mo sa natabo ni sa although nga hindi man nila parente pero masakit katama nga nadangatan aksyonerek sining 14 anyos. Gani. Katapusan na ito nga balita aksyonerek 35 na din positive sa siyudad sa Cadiz sa COVID-19. Damo na? Oo, damo na. 14 ang nakarecover, 21 din nga active. Hindi lang natin ma-confirm pa bala kay wala pa banta ka interview sa kay Dr. Maria Victoria Ibanez kay may nagagawa naman din nga mga balita nga may ara nga isa ka kaso nga local transmission. Pero sabi na ka itong kaso Black Generic sa pag lockdown kasi kasi mo lockdown din amon ka bisita emergency clinic mo. Tungkol sa itong alin na sunod sa Bacolod nga may ginabatyag na kadaan aday gidala diri sa bisita emergency clinic pagkatapos sina napatay. Napatay to siya na yun. Dead on arrival siya kumbaga. Okay. Kadako gito ya sang kuan mo sang percentage bla porsyento nga COVID patient. To? Okay. Although suspected siya. Kagin swab. No, pero kadako sa porsyento nga COVID. Tungod nga pagaling niya na sa Bacolod may sintoma na siya. Pinailanat na siya, naubog, sa kitutundlan niya. So, muna nga, although nga ang ang classification niya sa to is suspected. Suspected? Suspected, pero napatay siya. That is why ginahulat pa na ang swab test, no? Kasi 3 days, wag mo nag 3 days, 3 days to 5 days man, nga makuha ang result. So, tungkol sina, naka-quarantine na mga naka-duty, mga nurses, kag sa mga driver sa ambulance, doktor, naka-quarantine sila, kagin pag-swab test sila, bangod sina, kag naka-lockdown sa Japon, ang ikatatlong adlaw boss, sa pag-lockdown sa Cadiz City Emergency Clinic, bangod nga, gipatigayan man ang pag-disinfect sa bilog nga lugar, aksyonerek. Balanta ni boss kung anong payag, pero inaya, ato na i-confirm kay Dr. Maria Victoria Ibanez. Ato lagi sa gapon, kasi ang simple lang, kung si Mayor Bading Escalante pa gani. Yamay, man akong isa magpanik, kita para mong paimunong. Pero,
nga sa mga direte ang confirm gijablo balita. Ari lang anayo 35 ang positive na pero may 21 lang active. Okay. Kag may 3 ka suspected. Ito ko dala na ding napatay to. Okay. 162 ang personal monitoring kuno 12 lang ang ara karon sa quarantine area. Oo. Kag ang 150 naka-home quarantine. Mo na nga panawagan kita. Pagi man ini panawagan gini sa Interagency Task Force sa local government. Ama naka-home quarantine ng 150, paliw hindi lang kamo sigigwa o hindi kamo magwa, maglakaw. Kaya gina-monitor kamo man maayo sa mga bihert. Agod nga matipanan man kamo. Kag wala sang so far wala kita diri balita nga may lockdown. Nga purok kung lugar sa siyudad sa Cadiz sobre broadcast time. Tama nga sa madalo report balita kay mga informasyon. Amo nang ang konsuelo niya jet kati way kamo dia purok ang ginapang lockdown diri sa amo kadamo gid. Tidra may balaklo kay ko tali nga sadto pa sa naliga pato nga pisas sa Lakyano galing kay. Hindi lang anay. Daw na kwanto na adlo ko. Sabagay ti may na lang ti stay at home kita na. Kaya daw hindi pagig sa timpo. Amo nang mayuda nga medyo way ka lang na kay mga may chimpo kana kag may mabot ka ng adlaw hindi ka nasako bala. Galing man kay bulo ka nga kundi sa ka unit lang Fortuner ko may diferensya ti ang Navara subong mo ginausar ko. Oy. Kaya kondisyon ko man to nga kon man to nga hammer. Nag-level up ka na subong? Abis na tagpalapit. Tagpalapit. Ito yung may nag-racket ni Axeroji. Kaya di pa hammer sa subong. Gali pagbura. Pag panahog ni Roger Gote, bisa yung panahog ka dyan iligaw ito, kagang. Ayo di purma. Dala na sa tinikel. May nalala kaya hindi tama basa. Osto. Di basa, okay na sa? Okay mo na kati. Mukhang gisiling kang mayara kasi na ano ginako niyang bal mo na kati, huwag mo na ibayad Ano ba na tal? Purmi ko da. Ay si pare Joseph Yanson gali nagpanyaga naman kay na. Oo. Kaya may project sila. Salamat kay pare Joseph. No? Kansi naman kay nagibanatan niya. Oo. Ginakanto-kanto ikikuti. Good. Sa mga tao niya, tao niya kuno galing kay layo na vlog, hindi siya kanya kung mag-full swing na ate diri man papanyagaho na. Ate, very good. Salamat kaya, pare Joseph Yanson. Gwapuhon na ito niya kumpare na sulat sa mga Bacolod na. Kag, subungwan si Mr. Jonathan Diaz yung Kap Mantilin Diaz, yung Tamyaw Taman. Aras la. Sa siniman nga gabi. Kag si Toto Joel na ibasan ko Parang William Prias, parang George. Sigod kaga manggin na. Kag na Tamyaw Taman, maigin nga pagpumati man. Migo ta. Sino? Nunoy Manggubat. Si Nunoy Manggubat. Nunoy Blasted mo. Nunoy. Ato na si Nunoy. Yan nga, sige lang ang pangalot sa bulusaya. Okay, mga Japon Bailan da siya. Gali man. Kaya mo na, action direct ang aton kining madulong nga report. May dawag ginapanawagan, taglitan-tanan, paksinan, tanan nga mga client, gali sa parol and provision, buwas ang aton sining therapeutic community meeting, alas 8 sa aga sa Cadiz Arena. Matipon kita kay man first meeting ini ni Ma'am Lini Ann Maido, namon nga bago nga parol provision officer dire sa may syudad sa Cadiz Accionerec. First meeting ya sa mga clients. Buwas, kagtanan man nga mga BPA ang volunteer parol assistance syudad sa Cadiz. Kita sa Cadiz Arena alas 8 buwas sa aton nga PC Therapeutic Community meeting. Si Ma'am Linian Maido, asawa siya ni Fiscal Maido. Okay. Automati, ginasato na sunerek si Fiscal Maido kada gabi. Mr. Jose Diaz, sa may kaduaan, mayong gabi man kay nagapamati man sa aton. Okay. Ayos.
Ara. Ayo di purma. Ang report, gikan Mapiti ka pa. sa siyudad. Tangkali sa unang sa balita, unang sa aksyon. It is aksyon, Roger Gutierrez Liga Report. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kid aksyon na Roger Gutierrez live report gikan sa Northern Negros. Ang atong sining akati sa PNP Connection. Ang report ni aksyon Roger Gutierrez ginadulong sa inyo sa Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon! Ay, pato! Halin sa report ni aksyon Roger Gutierrez sa lawanta report ni aksyon Tamon Forte ang ato sining kasagay kag Escalante PNP Connection. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon! Night Patrol! Field Reports! Yari sa aksyon Tamon Forte, line number 1 sa report. Tamang gabi, please come in. Yes, sa Aksyon Eric, maigid nga gabi sa atong matagpalamati subuman sa atong programa Aksyon Night Patrol. Isaya ka wanted person, Aksyon Eric, ang natigayon nga madakpan niya sang katapos ang Escalante City PNP kay na Agosto 5, 2020, pasado alaw na inidya sang hapon sa may Purok, Bayong, Barangay Balintawak, Siyudad sa Escalante. Amo si Elmer Castor E. Dalagit, 29 anyos, lalaki, single, kag-residente iya sa nainambitan iya nga doog. Kag sa kaso iya nga, kung sa warrant of arrest iya, Aksyon Eric, nga ginserbi sa iya, kag ini nga warrant of arrest may criminal case number 4488 sang Presidential Decree 1602, kag sa Section 1, kag in-issue niya ni Honorable Judge Jose Nino C. Ruiz, presiding judge sang NPCC sa siyudad iya sang Escalante, kag napitsan ini sang Marso 2, 2020, kag may piyansa nga ginrekomendar ang korte sa iya nga 10,000 ka pesos para naman iya sa temporaryo niya nga
kahilwayan kag subong ini aksyon Eric ning suspitado punong sa custodial facility sang Escalante City PNP. Sa pihak iya nga bahin, 2 ka wanted person ang natigayan man nga madakpan iya sang katapo sang Sagay City PNP sa pagpamuno ni Police Staff Sergeant Jess Arnado, PNCO warrant PNCO kag upod iya City Police Staff Sergeant AJ Villanueva sa pag-supervise ni Police Major Albert C. Kaina pasado alas 11 ang takna sang udto sa may sitio Pakol, Purok Riverside, Barangay Campo Himugaan, sakop iya sang Sagay o siyudad sa Sagay. Sa persona naman iya nga mo si Anisito Navales Isumbe alias Buboy Milin. Buboy Milin kag lalaki si Sinta anyos, may asawa, residente sang Purok o kung sa mo nga nanditan nga doog sitio Purok Riverside, Barangay Campo Himugaan, Siyudad iya sang Sagay. Kag sa kaso naman iya kung sa warrant of arrest gigin service sa iya sang mga operatiba sang Sagay City PNP kag ini nga warrant of arrest may kaso naman o may criminal case number 3204-S sa kaso iya nga prostrated murder kag ang korte iya nagrekomenda naman iya sang 200,000 ka pesos para naman iya sa iya nagkakaigo nga kailwayan. Ini nga warrant of arrest ginisyo ni Honorable Judge Renato D. Muñiz, Executive Judge sang Regional Trial Court Branch 60, ginabase iya siyudad sang Cadiz, napitsahan sa Nobyembre 8, tuig 2004. Kag amo niya piyansa 200,000 ka pesos para sa iya kailwayan nga temporaryong kailwayan. Ang ikadua nga wanted person nadakpan sa gihapon Agosto 5 tuig 2020 sang kainasing aga pasado alas 7 ang takna, alas 7:40 ang takna sa may St. Joseph Village, Sagay City. Sa isa naman yung persona mo si Felizardo Lipitin Jr. Izamura alias GR, 35 anyos, may asawa, residente iya sa nainambitan nga duog. Kag sa gihapon Police Staff Sergeant Jess Arnado, warrant PNCO, together with Police Staff Sergeant PJ Villanueva, sa idalom sa gihapon sa supervision Police Major Albert C. Ining warrant of arrest may criminal case number 20-7228-S sa kaso naman iya nga homicide. Gin-issue Honorable Judge Reginald Pontevilla, Executive Judge ng Regional Trial Court Branch 73 na nabase diri sa siyudad sa Sagay kag napitsan ini siya sang Hulyo 30 tuig 2020 kag nagrekomenda naman ang korte sa iya sang iya nga piyansa nga balor 120,000 ka pesos para naman sa iya nga temporaryo nga kahilwayan. Subong ining 2 ka person ang wanted person hunong sa custodial facility sang Sagay City PNP. Tambyo lang naton sing maigi nga pagpurok-urok Pastor Danilo Sapanta upod sa iya panimalay sa Banwa sang Murcia nga wala gid nag-absent sa pagpamati kag pagpaurok-urok sa Action Night Patrol. Gikan diri sa siyudad sa Sagay, Aksyon Tamon 40 naga-report una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat giraksyon na Tamon 40 live report gikan sa area sang Cadiz or area sa Escalante kag Sagay. Ang police report ni aksyon na Tamon 40 giradulong man sa iyo sa karawan sang Mighty C ang alkarang nga vitamin C nagat Una sa tamang serbisyo, Aksyon! Aksyon Radio! may kabila sa kay Migota Sani Paladar. Ginatami rin totoo Sani Paladar. Ang mga kasimaryo sa barangay 26 ga monitor gid no. Totoo Sani Arnaldo Paladar.
Tamya yung mga taga-barangay 26. Tamya ko dira si Nora, Mr. and Mrs. Nora Kagabundoy Villarma. Ila bata si Laika, si Irene, si Kimberly, si RJ. Ugangan niya si Telma Bibincio Villarma. Sang Punta Silay, Barangay Bocana, Banwasang, Ilog. Nagapaurok-urok pamamati sa Action Night Patrol Program, no? Si Toto Samuel Castillo Armita dira sa Valladolid, may gabigid sa kay Annabel Garcia. Tamaya lang yasin nga pamilya. Toto Roy Beltran sang Cadiz City, ara mga paurok-urok. Pamati si Willie Magbanwa sa San Enrique. Tamaya ko ni Joylyn Magbanwa. Mayroon dira nga paurok-urok pamati, no? Happy birthday ka Toto Samuel Uy. Birthday din subong Toto Samuel Uy. Happy birthday Toto Samuel Uy. Halin kay kumpare ko Stephen, kay kumpare ko Angel Uy, kay Ado Koichi, halin man kay Mr. and Mrs. Lori Uy and family. Toto Samuel Uy, happy birthday. Halin sa report ni Aksyon Tabor Forte, pero si Bal Villamor may balos man nga report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Yari sa Aksyon si Bal Villamor sa report. First, mga gabi kami. Mayong gabi kasi ni Eric, tagsugong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa Action Night Patrol. Ang police station sang Moises Padilla nagkandak sang operation against wanted person mga alas 3 sang hapon. Ang suspect diri gindakop sang aton kapulisan pinaagi man sa warrant of arrest nga gikilala diri sa kay Vicente Servano E. Panso. Tumuloy isang sitio Balugo, Barangay Magalyon Cadre, Moises Padilla, Negros Occidental. Ini si Vicente Servano Aksyon Eric nagviolar sang Article 365 sang RPC kag may case number ining 22-20 sa kasong reckless imprudence resulting to serious physical injury Aksyon Eric. Kag ini ang warrant of arrest gin-issue kag ginpirmahan ni Honorable Maria Lynette E. Eusebio, presiding judge sang Municipal Circuit Trial Court sang Isabela, Negros Occidental. Kag may pitsa ini ang warrant of arrest sadtong July 27, 2020. Kag may ari ini siyang fixed bail o kon may bail recommended ang korte nga 30,000 ka pisos para sa iya temporaryo nga kailwayan. Karon ang suspect detinado sa Moises Padilla sa custodial facilities. Us kita Action Eric sa Banwa naman sa La Castellana. Ang La Castellana Police Station nagakandak man sang operation against sa wanted person kag ginapamunuan ini ni Police Captain Ramel A. Bustamante, Chief of Police upod ang alert team nga ginapamunuan man ni Police Staff Master Sergeant Nelson Madrinya, Police Staff Sergeant Tribaco kag Police Staff Sergeant Arellano. Kag upod man diri ang RFMB o kun ang Regional Mobile Force nga nabasi naman iyaya sa Banwa sang Moises Padilla kag ginapamunuan ini ni Police Captain Joey C. Mara nga chief sang Regional Mobile Force. Kag dakop diri ang isa ka suspect nga ginkilala naman sa kay Randy Aldia E. Rios. Aldia Rios Aksyon Eric, 47 anyos, pumuluyo sang Colmenares Street, Barangay Robles, La Castellana, Negros Occidental.
Ini si Randy Aldia aksyon na Rex Gindakop ini sang aton kapulisan sang Banwa sang La Castillana nga may warrant of arrest ini siya nga may kaso nga NR 20-012 sa violation sang Section 5 Republic Act 9165. Kag ang warrant of arrest gin-issue ni Honorable Joseph Gidon C. Valencia sang MTC Branch 9, La Castillana, Negros Occidental. Kay may pitsa naman ini ang warrant of arrest sa tong July 14, 2020. Kag may ari man ini siya aksyon na Rex Eric bill recommended sang korte nga 36,000 ka pisos para man ini sa iya nga temporaryo nga kahilwayan. Karon ini ang suspect ara naman karon naunong sa custodial facilities sang La Castillana PNP. Mayong kabilang sa kay Police Master Sergeant Limerehi Panagos sang La Carlota PNP nagapamati kag nagapurok-urok kini sila Action Eric sang pamati sang Action Night Patrol. Upo dire si Honorable Don Gisrel Embultorio kag Honorable Akoy siya kag si SPO por Jerry Rumbine sa siyudad sang La Carlota. Report live gikan dire sa aton namtangan sa siyudad sa La Carlota para sa Action Night Patrol. Una sa balita, una sa Action Percival Villamor nga report sa Bacolod, Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat gid Aksyon Percival Villamor. Ang balita ng Aksyon Percival Villamor live report gikan sa Central Negros giradulong sa Iskalwan sang Santon Plus Coffee Mix. Ang kape bantog isa sa swami nga sabor. Apang jutay na makuha mga benepisyo pareho sang antioxidant nga nagapanugbo sa risgo sang kanser, ng mga nagantos nga masami nagasaka ang sining acid sa aton nga mga coffee lovers may mga pagtuon nga ang kafe nga himo sa balunggay, may ara sang 46 kasay sang antioxidant, may ara nga beta-carotene, vitamin C, EB, 1B, 2B, 3 kag choline makinahanglan sa pagpaayo sa aton siling nga lawas. Amo ini ang sekreto sa Santon Plus Coffee Mix. May kafe ka na, may bulong ka pa. Himo ini sa balunggay, santons kag soya. Suabing timplada kag healthy pa. Santon Plus Coffee Mix. May kafe ka na, may bulong ka pa. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Magabidala kay Mr. and Mrs. Lowe Di Paula and family. Kag sa mga Dungganon boys na nagapaurok-urok gid. Si Mr. and Mrs. Manuel Cohen family dira sa Silay naga-monitor gid sa ato, no? Si Johnny Buhawi may gabi, sa kay Ben, sa kay Sammy Roger Awing, sa kay Nilo Inventor naga-paurok-urok gid pamati sa Action Night Patrol. Gapaurok-urok man si Toto Renz Montesino. Toto Renz Montesino, mayo lang dira nga pagpaurok-urok. Gahulo higda ka na goroda. Si Tart Nirak Tahang Langit may gabi, kay Christine Jade Pinas, sa kay Elena Visera, malabutan talang ha, sa kay Analisa Ibardulazo, naga-monitor gid sa aton. Happy birthday sa akong wife Elsa Ligarde, subong adlaw. Alin sa kay Nalds Parcon Ligarde. Welmar Carcasitas kag Arnel Fu isang parado kapaurok-urok gid. Si Mark Luis Perales, LV Villas, Servando family may gabi gid. Lula ko Norma naga-monitor gid siling ni Gerald Barbasa Servando. Jetro Pioquinto may gabi, sa kay Glides Dian Sol, Saul Miranda, Rosemary Valles, Lee Cordoba Tolico,
sakay Erolyn Antoinette Bendilibar Lanorias, kay Dolores Pableo kag Cirilo Ribidilio mayong gabigid, sakay Jod Rentino Adahil Winher, sakay Joel De Vera Sr. mayong gabi, sakay Han Lee, sakay Mary Christine Medalya ga paurok-urok gid, Corazon Villasis Gayo, sakay Zach Anzi Vilches, Jodette Jeronimo Amilita Pandeño, Michael Bisin Kizan, Anula Pilyado, sakay Matudo Mahinay, Nestor Ignacio, Robert J. Trias, Elias Gumabong, kag Daily Chan. Ara sila. Mark Anthony Casabuena, si Rodalyn Antoque Doruelo, kag Virgilio Concepcion Hernando, araman ga paurok-urok, Benji Valencia, Ningay Camilon, Lisa Joy Ilon Amoroso, Nathaniel B. Diboki, sakay Sirina Misamin Gabales kag Manu Magbanwarito. Ara sila. Lani Capareño, Apulang, sakay Ronel Ilyagis kag Lelibet Sarel Bidayo, Jennifer Berdon Gonzaga mayong gabilang, sakay Sofia Merza, John Louis Galido, Uyas Daguia, sakay Jenny Bib Toballes, Michael Gavaleño, sakay Part Ali Nombres, kay Mert Taburan or Tuburan ga porok-urok gid pamati diri sa inyo palatuntunan. Sakay Jan Briso, sakay J. Bani, Marcos Silibio, Jocelyn Arcibita Ulak, Florence Kahulaw, Marilo Trabilia Katinoy, araman siya. Check attendance lang. Alcide J. Dasilio, Lane Jokino Aragid, paurok-urokid, Francisco Avillar may gabi dira pamati gid sa aton, si Arman Yuson Tres Reyes ara sa Talisay, si Josh Cervantes Elvera Bigasa kag Sirano Jaspern araman, Florence Kahulaw, tamyaw lang si Gibo Tinoy Philip kag Aroy, tamyaw ko ba ko si Winard Tison sang Barangay Recreo Pontevedra, ling kay Leila Hadja Tison, sa kay Lynn de la Cruz Ramos araman nga paurok-urok sa Action Night Patrol Program. Salamat gida. Balik kita, when may kabak, balik ka report ni Action na din, pagkatapos lang sa aton importante nga pahibalo. Ang inyo naman. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan, tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo bakulod man sa gihapon, padayon Aksyon radyo bakulod saludo sa imo, padayon Aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo.
radyo. Magkulunyon kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong ang kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital.
Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa... Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa ato silipag pangalagad ba si Eric Jr. ga pulaw-pulaw pa. Si Leticia Pastrana da may gabi ka kay Bernadette Pabalan, no? Sa kay Ronlit Cabornay Villasiran, may gabi kita. Balikan ta si Aksyon na Eden Aboso. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action! Night Patrol Field Reports! Dari si Aksyon Eden Aboso sa report. Aksyon Eden, please come back. Yes? Naligban sa karon sa mga manunodlo sa pampublikong eskwelahan ang materyales ilabi ng mga bond papers agad maka-print out sa learning materials sa modular learning sa mga estudyante sa pagbukas man sa klase. Sir Richard Delangre, Presidente sa Bacolod City Public School Teachers Federation, mayoriya sa mga pampublikong eskwelahan sa syudad sa Bacolod ang magapatigayon sa modular learning kundi ilay padala sa mga estudyante kag ang mga tulunan kada semana. Dugang panahilang reka ngay sa high school students base sa modules nga gihatag man sang DepEd. Kinahanglan nila basahon kag tun-an ang 32 pages nga lesson sa isa ka subject kada semana. Kag nibaluan may 8 ka subjects ang curriculum sa isa ka high school student. Rason nga buluban pa 256 ka pahina ang basahon kag tun-an sa mga estudyante sa isa man ka semana. Sa dugang barato nga balita, arestado naman ang 2 ka ginapatihan anay miyembro sang anay grupo man na Revolutionary Proletarian Army Alex Bongkayaw Brigade matapos ginserbihan sa warrant of arrest ng CIDG Bacolod sa sitio Alimatok, Barangay Celestino Villasin sa syudad sang Cadiz sa kaina sang hapon. Ginkilala mga ginpangaresto sa ilan ng Julius Pavillar, 34 anyos, kag Marcela Barbon, 46 anyos tanan residente sa nasambit nga lugar. Naibaluan ang duha ang ginaresto bangod man sa kasong murder. Balita din sa patrol ang ka-action niyo, Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Good night, ka. Salamat kila sila din. Bauti gusto ko pa mag-aratsada. Simpo ko lang alang na kay Prinsesa Senyor Darap. Gamonitor sa to. Si Lorna Ninya. Gapa urok-urok yun, no? Si No One Know Someone. Arama na. Kag si Francis Himarino. Kag si Jane Jean. Kiss me goodbye, kiss me good night. Pagi sinimano na Action Night Patrol Program. Miyerkules edisyon. Magatakop temporaryo balik. Ini Boss Webes. Same time, same station. Ato sa mga patrol na Unit Reporters in Action. Nga nagpalakad yung kami sa kay Action Tamon 40, Percival Binemor, Roger Gutiv, Action Eden Aboso, Opod kay Action Papang, Nixon Tahom, ang atong piloto sa Patrol 2, Crosswind Patrol. New Center Action on Defensor, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pason, Backup Security Guard ng Banwa, Back to Back kay Security Guard Campaner, with IT Expert Action JM Biking. Transmitter Control Tower sa Barangay Tarok Sirat Sang Bago, si Broadcast Engineer Edward Balico, Back to Back kay Security Guard Rene Cordoba. Sa Alamo Station Manager Action na Magbanwa Production Chief, News Director Action Rex Cantong, ang iwalagat ang Korman Action Night Patrol Program, Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagsaling adios. Amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat natin magtulog, magpangamuyo. Sa inyong pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilo. Kakwari po sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon.
God bless the Philippines. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.